Mga puso, duha ka beses yung naglandfall ang Bagyo Egay nga Padayon nga nagapanghalig karon sa Luzon. Sunod sa pag-asa, una ini nga naglandfall sa Fuga Island. Kay kaduha sa Dalapuri Island pareho sa Apari, Cagayan. Signal number 4 sa northern portion sa Cagayan, lakip ang Babuyan Islands, northern portion sa Apayog, northern portion sa Ilocos Norte. Signal number 3 sa Batanes, sa Bilingabahin sa Cagayan kag Apayao, northern portion sa Kalinga, northern portion sa Abra. Na Bilingabahin sa Ilocos Norte, northern portion sa Ilocos Sur. Signal number 2 naman sa Isabela, na Bilingabahin sang Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, na Bilingabahin sang Abra kag Ilocos Sur, La Union, kag northern kag western portions sang Pangasinan. Samtang, signal number 1 naman sa Aurora, Quirino, Nueva Vizcaya, na Bilingabahin sang Pangasinan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Zambales, Bataan, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, northern portion sang Batangas, northern kag central portion sang Quezon, lakip ang Polillo Island, kag northern portion sang Camarines Norte. Ulihi nga nasiplatan ang mata ni Bagyo Egay sa coastal waters sang Kalayan, Cagayan. Sunod sa pag-asa, ginalauman nga padayon na ini nga palayo sa pungsod kag posible nga magwa sa parbuwas sa aga. Base sa datos sa Metro Weather, maka-eksperyensya gihapon sa mapag-ulan ng Antique, Aklan, Ilo-Ilo, Guimaras, ug Negros Provinces. Posible gihapon nga magbaskog ang pag-ulan gani manginhanda